Sa number 2, Partido Demokratiko Pilipino sa karon na nagapatigay sa consultation para sa posible pag-field nila sang kandidato sa 2025 elections. Inisunod kay Attorney Jesus Hinlo ang Negros Occidental Council President sang PDP nga nagsiling nga kung makita nila nga mayara sang panawagan sila maga-field sang ilang nga kandidato. Ginatun-an nila ang posibilidad sang pag-field kay Anay Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca bilang governor sa 2025 elections. Ini kasunod man sang report nga nabato nila nga mayara sa mga dissatisfied sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Klaro ni Hinlo nga kung nakit-an lamang nila nga kinahanglan amo ang pagduso nila sang ila nga kandidato. Bukas naman ang vice governorship sa ila. Sa Bacolod naman, sa mayoralty ka congressional race suno kay Hinlo, ila pa ini nga ginatun-an kung bala magatuga sila sang alliance o kung magaduso sang ila nga kapartido. Ang kapartido nila nga si Anay Hinubaan Mayor Ernesto Estrao ang kumbinsido nga magpapili bilang congressman sang 6th District. Kagang negosyante nga si Judy Nabaha bilang mayor naman sa Kawayan suno kay Hinlo. Para naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, bukas siya sa kung sinuman ang posible nga mangin kasumpong sa 2025 elections. Hindi man siya suno sa iya sarang makapili sang iya mangin kasumpong sa politika. Chairperson sang PDP, si Anay Presidente Rodrigo Duterte. Open pa kami sa Vice Governor. Ang sa Governor understudy pa. So we will be doing consultation. For Governor, we are thinking either we will support Bong Lacson, or if there is a clamor that people wants an alternative, we are thinking of fielding Mayor Juan. For Governor. For Pero Governor. it depends pa, it's not yet final because we are doing consultations. We cannot be choosing our opponents, no? So PDP, of course, is trying to prepare already for 2028. So they need to have their own officials, no? To try to win in the next midterm election.